Mga pungso, Iloilo City LGU, ginatinguhaan nga mapamanaog ang healthcare utilization rate na good hindi mapaidalom sa alert level 4 ang syudad. Liga ng mga barangay sa syudad, aminado nga nabudlayan sa paghaylo sa mga nabilin nga unvaccinated individuals nga magpabakuna. Yaring balita nga atong gintutukan. 241 ka COVID cases ang nalista kahapon sa City Epidemiology and Surveillance Unit. Apisar nga kalabanan sa mga nagkapositibo ang asymptomatic kag may mild symptoms nga ginabatsyag, ginatinguhan sang syudad nga mapanubo pagid ang healthcare utilization rate o kunang HUR pinaagi sa pagdugang sang isolation beds para sa mga pasyente bangod sang kahangawa nga ibutang sa alert level 4 nga quarantine classification. Sa data sang syudad, 64.45% ang HUR sang syudad. Sunod sa COVID team, magamay na lang ang severe cases bangod bakunado na ang madamong apumuluyo. Isuway nga si Mayor Jenna Peñas nagpamita paagi ang COVID team naton nga ma-augment naton ng mga resources para makapanaog naton ang sa hospital utilization rate naton. Kaya mo malang number 1 gid nga basihan no sa IATF para mapidalom kita sa alert level 4. But hopefully with the interventions kag mga ginaubra sa aton city government sa aton COVID team, mamatabat na naton ini kapanaog sa paano ang aton mga cases sa syudad. Samtang hindi naman kinahanglan ang negative RT-PCR test results sa mga inbound traveler halin sa gwa sang Western Visayas. Apang pag-abot sa syudad, kinahanglan nga iswab kag mag-quarantine. Sa tion nga may negatibo nga resulta, sarang nang makagwa ang mga bakunado. Kutob sa partially vaccinated kag unvaccinated individuals, kinahanglan nga tapuson ang 3 ka adlaw nga quarantine antes magpaswab. Nagapadayon naman ang pagpanglista sang barangay officials ng ilang mga residente nga wala pa makapabakuna kontra COVID-19 matapos ginmando sa Department of the Interior and Local Government. Sunod sa Liga ng mga Barangay, ginabanta 10% pa sa mga residente ang hindi bakunado. Aminado sila nga nabudlayan sila sa paghaylo sa ilang mga residente nga magpa-vaccine. Kasi nga, lagi ka hindi kayo ko. Dahil hindi mo makilit na. Ito hindi kuya. O mga, sige na, bala na namula so, nga basi na, butang tayo, muna matabo. Hindi nyo kami ang pagbasulod, kami ang kapati lang kami. Ang mga, ibalan na kung abot ang time, ilan sila nga, ilan ang right mo, na hindi sila namin toxin. Upod Caramel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.